Sa number 2, isa ka mangunguma nga anay pulis ang pinakauna nga nag-file para sa gubernatorial post sa probinsya. Personal nga nag-file sa iyang COC sini nga hapon si Ferdinand Bongbong Diego alias Gorilla. Ini matapos nga wala ginbaton sa COMELEC ang iyang COC kahapon. Nga gin-file sa iyang upod nga si Alicia Cusay Baviera. Wala man sila nagapaabot nga si Diego ang magadaog pero ang labing tuyo lang nila ang mga mahatagan sang atensyon ng ilang nga kausa. Suno kay Diego ang kaimtangan sa ilang mga kaupod nga ila ginasiling ginkuhaan sang duta bangod ginkuha ini sang gobyerno kagin award sa mga manggaranon ang luyag nila nga matagaan sang igtalupangod. Magluwas nga obdanay sila ni Baviera sa grupo sa mga manguma, isa man sila kasimbahan pagtulunan sa Diyos Amahan. Isa man sa mga luyag niya nga mapatuman kung matagaan sang higayon, amo nga ilisan ang NIR kag Tigaylo mangin Philippine National Central Region kag dapat imbes nga Region 18 sa idalom sang Region 6B. Luyag naman nga may international port ang probinsya. Kung nga anangin alias Gorilla siya, luyag nila nga mapamatudan nga tigayon pa sila nga makahambal para sa ila kaugalingon apisar nga ginakabig sila nga daw hindi tawo. Damo sang tao bilang na-deprive ang ilang opportunity nga panag-iya ng duta kag nagapangabay kami sa opisyal, local, even provincial level. Wala gid sang mga leader nga nagatindog para sa kausa namon man. So ini nga decision na come up namon sa grupo para lang to call the attention of our provincial leaders. Base pa lang kung talupang doon man bala nila kami ang amon nga mga opponent dira sa kausa namon.